Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes sa Oktubre 29, tuig 2020, akong inyong atag Balita Aksyon Dale Salazar. Sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Pamilya Panes nagklaro nga severe pneumonia ang ginkamatay ni DILG Provincial Director Ferdinand Panes. EOC sa Bacolod magapadayon sa pag-operar apisar nga magabiya ng mag-asawang Feliciano. Sa balita national, 23% lamang sa mga Pinoy ang nagpalayag nga probably right ang mga datos sang gobyerno angot sa COVID-19 positive. Congressman Salazar ginaduso nga patungan sang tax ang online sabong kag online games. Sa balita international, 13 patay sa landslide sa pungsod Vietnam. Sa sports balita, Rockets target si Stephen Silas bilang bago nga head coach. Kag sa showbiz balita, litrato nanay Janela Salvador kag Marga Patterson nga updanay nag-viral. Sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong kahintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:12 kakaron sa detalye na sang mga balita lokal. Gingklaro sang pamilya Panes nga wala sang kangtanan sa COVID-19 ang ginkamatsa ni Department of the Interior and Local Government o DILG Negros Occidental Director Attorney Ferdinand Panes. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag sang utod nga si Anthony severe pneumonia ang nakasaad sa death certificate kag indi COVID-19. Dugang pa ni Anthony normal lamang nga magsuspect sa mga tao angot sa COVID-19. Bangod nagsoprerman sang ubo ang iyang magulang nga isa sa mga sintomas sa mga virus. Nagpasalamat ang pamilya sa mga negrense ilabi na sa mga opisyal sang probinsya kag barangay sa suporta kay Panes nga nagpangalagad bilang Provincial Director sang Negros Occidental. Sa sulod sang masobra isa ka tuig, si Panes sang gin-admit sa hospital sa Iloilo sadtong Oktubre 13 kag ginbawian sang kabuhi kag gabi. Ang iyang findings, initial findings niya sa diagnosis niya pag-admit niya is severe pneumonia. Until niya na siya na nakuhaan siya sa kabuhi. Ang findings sa ang death certificate na nagambal na severe pneumonia. Dapat yan si Anthony Panes, ang uto ni DILG Negros Occidental Provincial Director Ferdinand Panes. Sa iban nga balita lokal, padayon ang operasyon sa Emergency Operations Center kon EOC sa syudad sa Bacolod sa Pihaka nga magabalik na sa Manila si Visayas Chief Implementer Retired General Mel Feliciano kag ang iyang asawa. Suno kay Vice Mayor Elcida Familiaran, in place na ang sistema sa pagpamuno man ni City Administrator M. Anga. Dugang pa sang Vice Alcalde nga padayon sa gihapon ang adlaw-adlaw nga pagsinapola kag assessment sa mga personnel sa EOC. Subong adlaw Webes, may send-off man para sa mga lapnagon nga information education campaign, kundi intuyo nga ipahanumdum sa publiko nga hindi magkumpiyansa sa piyak nga nagnubo ng ma-record nga kaso sa syudad. Bangod yara sa gihapon ang pamahog sang virus. Palayag sang Vice Alcalde bisan sa sulod sang panimalay, dapat ipatuman ang safety measures agud mahilway man ang tanan nga miyembro sang pamilya sa COVID-19 kag malikawan nga malatnan sang virus. Nagbanugyan si Familiaran nga padayon lang ang pagsuksok sang face mask kag ipabilin ang social distancing. Well, ang system in place na Action Art, and that aton dira EOC ang members sila are all committed, no? Commitment is very important para ma-sustain mo ang results expected, dapat results oriented kita Dapat yan si Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran. Samtang ginlansar sa Emergency Operations Center sang syudad sa Bacolod ang halong Ugyon Bacolod noon nga programa subong adlaw Webes. Ini nga programa nagatuyo sa padayon nga kampanya sang syudad batok sa COVID-19 pagi sa paghatag sang padayon nga edukasyon sa publiko kalikip na ang pagpatigayon sa nagakaigo nga inspeksyon kag monitoring man sang compliance sa mga establishment o komersyal angot sa ginapatuman nga mga health protocol. Ini nga programa kag launching ang ginbuylugan kag suportado man sang nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno kang isang City Legal Office, Business Permits and Licensing Division, Bacolod City Health Office, City Tourism Office,
Bacolod PIO, BCPO, Philippine Army Coast Guard, DILG, kag BFP. Nangin kabahin man sa mga aktibidad ng liga ng mga barangay, CHO Sanitary Inspector Task Force Disiplina, kag EOC Logistics. Ang mga kampanya ginumpisahan na sa pila ka mga lugar sa Bacolod, kangin na lamang sa may downtown area, Burgos, kag Libertad. Sa dugang pang balita lokal, ginakonsidera sa kapulisan sa Police Station No. 9 nga person of interest ang pakaisa sang biktima nga gintiro sa may Purok Fatima 2, Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod, kagabi Merkules nga adlaw. Iningin palayag ni Police Lieutenant Gilbert Batiles ang hepe sang Police Station No. 9. Sulo kay Batiles, sarang man nga magamit nga testigo sa pagpatay ang pakaisa sang biktima. Sa karon may id-id nga ginainterogar ni Batiles ang pakaisa sang biktima nga yara sila pag hinakopa. Gintiro sang riding in tandem si Gaudioso Empase, 53 anyosa, nga residente sang SP Village, Barangay Pahanukoy. Pauli ng biktima sa siya tricycle halin sa pag-remit sang pagtaya sa STL. Upod siya pakaisa nga si Rolly Empase sang matabo ang krimen. Suno kay Batiles, wala na makita ang pakaisa sang biktima nga nagpalagi matapos ang insidente. Nagsungka kay nasang kagahon Webes si Rolly sa Police Station No. 6 sa turnover sa Police Station No. 9. So pare, ginagawa pa din nato ng iyang mga impormasyon sa atong inahatag kung namugid nga kwan sa aton, makatao sang klaro sa aton regarding ining insidente. Nabatian ng hepe sang Police Station No. 9, Police Lieutenant Gilbert Batiles. Lasay sa 17 Aksyon Radio Philippine Standard Time, DTX 500 caps. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig.
Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:23, kagkaroon sa detalye na sang Balita National. Yara lamang sa 23% ka mga Pinoy ang nagapating probably right ang numero sa mga positibo sa COVID-19. Nga gina-report sang gobyerno samtang madamo ang nagapati nga ini ang underreported o kon overreported. Ini ang base man sa resulta sang Social Weather Station sa kon SWS survey nga ginapatigayon nagligad nga September 17 to 20. Nagapakita sa resulta sang survey nga 31% ang nagapati nga ang positive COVID-19 cases. Ang probably right upon probably underreported samtang 39% naman ang nagpalayag nga probably overreported. Nagapakita sa datos nga ang Pinoy ang may mixed opinion sa accuracy sang positive cases nga gina-report sang gobyerno. Ang SWS ang nagpatigayon usar ang mobile phone kag computer assisted telephone sa 1,249 ka mga adult Filipinos nationwide. Samtang magabukas ng probinsya sang Bohol sa mga turista umpisa Nobyembre 15. Ini ang ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque sa press briefing nga ginapatigayon sa Panglao Island sa Bohol subong adlaw. Una na sadto nga ginapalayag ni Bohol Governor Arthur Yapa ang mga travelers nga luyag magbisita sa lugar ang i-require nga magpaidalom sa RT-PCR test kag ipakita ang negatibo sila sa COVID-19. Suno sa gobernador, ang requirement sa mga traveler ang pwede nga makita sa tourism.bohol.gov.ph nga website. Una na ginpahayag ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyata nga ang Bohol ang makabaton sang 2.1 billion nga World Bank loan para ma-revive ang sektor sang turismo.
Sa naibaluan nga ginaamat-amat na sa karon nga ginabuksan ang ekonomiya sa pungsod para mas madamo ang makabalik sa pagnegosyo kag madamo man ang makabalik sa trabaho. Sa iban nga balita national, kinaduso ni House Committee Ways and Means sa Chairman Kagalbay Representative Joey Salazar nga patungan sang tax ang online betting sa bulang kagiban pa nga online games. Si Salazar nag-file sang House Bill 7919 o kon off-site betting activities on locally licensed games. Sa idalom sang proposed bill, 5% ang tax nga sukton gikan sa gross revenues. Ginatagan man sang poder ang Bureau of Internal Revenue kon BIR para mag-accredit kag mag-inspect sang totalizators kag iban pa nga gambling devices nga usaron sa collection, consolidation kag recording sang taya sa ginapatigayon nga online betting. Sa tion nga manginlayi ang proposed bill, obligado ang mga gaming operators nga mangin transparent sa BIR kag iban pa nga regulatory government agencies. Isa sa mga tinutuyo ni Salazar nga makatipon sang madamo nga pondo ang gobyerno para sa COVID-19 response. Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:27. Detalye sang balita international, sports ag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable at ang balita katayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa Aksyon. Lasay sa 33 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang Balita International. Nag-deploy ang Vietnam sang ginatos ka mga soldado kag dalag nga mga machinery para pangitaon ang mga survivors matapos nagluntad ang landslide sa nga tuga sang Typhoon Mulave, isa sa pinakakusog nga bagyo nga nag-igo sa lugar. Ang landslide ang nag-igo sa remote areas sa Central Province sang Quang Nam nga nagresulta sa 13 patay kag 40 ang missing. Sunod sa gobyerno sang Vietnam, naapektuhan ang ginapatigayon nga rescue operation bangod sa malaing nga panahon. Samtang missing man ang 26 ka mga mangingisda matapos nga naglugdang ang ila sakayan pandagat. Milyon ka mga tawang wala sang suga kag nagdangat sa 56,000 ka mga balay ang naapektuhan bangod sa Typhoon Mulave. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, padayon sa karon ang negosasyon sang Houston Rockets para makuha si Stephen Silas bilang bagong head coach. Si Silas ang naging assistant coach sang Dallas Mavericks ang tinanikdan nga duwa ka mga seasons. Si Silas nga nagayedad 47 anyos ang bata sa nganay NBA player kag coach nga si Paul Silas. Ang Rockets sa may 44-28 win-loss record sa tinalikdan nga season kag napiyerde sa Los Angeles Lakers sa Western Conference Semifinals. Ang Houston ang nakalambot sa 8 kasunod-sunod nga playoffs pero wala nakalambot sa NBA Finals. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa ato naman nga showbiz balita, na sorpresa ang mga fans sa actress nga si Janela Salvador matapos nga nag-post ini sang litrato opo ang iya nobyo nga Filipino-British actor nga si Marcus Patterson. Sa Instagram, nag-post si Janela sa litrato nga nagalakat opo si Patterson sa Parade Garden sa England. Matapos ang pila ka oras ang litratong may 300,000 likes kag masobray sa kalibo ang komento.
nga kalabanan nagapabutyag sang suporta sa magkahagugma. Si Patterson ang nagpost man sang litrato ni Janela sa Instagram nga may caption nga Lovely Day. Una na sadto nagwa ang spekulasyon nga nagbata si Janela sa UK pero wala pa inisang kompirmasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:36. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Oktubre 29, 2020. Saluwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, aksyon!